O ari na makapusa sa Bacolod City Demolisyon sa mga balay. Sa palibot kag sa sulod, sa Vendors Plaza sa Barangay 12 nagsugod na. Pila ka mga residente nagapabilin sa lugar bangud. Nagahulat pang gihapon sa ila ko ng financial assistance. Yaring balita nga itong gintutuka. Tiuna para sa masobra shin kay illegal settler families nga sa Malawi nga tiyempo nagpuyo sa sulod kag palibot sa Bacolod Vendors Plaza sa Barangay 12 Bacolod City. Ginsugura na sa bungad daw demolisyon sa mga tapahangko nga kabahin sang redevelopment sa lugar. Apang talulupang doon nga may pilaghihapon ka mga residente nga wala pa naghalin. Ang kausa, wala pa nagtupa ang ilang ginapaabot nga 20,000 pesos nga ayuda gikan sa LGU kag private developer. Ay wala pa man kami tukalay sa araw, mapakayo pa kami. Pero kunara na malin naman kami dayon. Ang Iloy si Roxy, naga-double time na panghimos, apang wala pa ideya kundi ini makalabot dalang 4 ka bulan nga lapsa. Wala gid ko idea, sir. Wala kami kung anong ginaman doon. Ikap-gapati lang kami. Apang sunod sa City Legal Office, hindi mantanan ang kwalipikado sa ayuda, ilabi na mga vendor nga nag-ulhot lang sa lugar. Pila man ka batches ang ginproseso apang daw kangay nga nagalabang listahan kunti unasang tagtaganay sa ayuda. Ang listahan isang DSSD nagadugang wala katapusan ang dugang niyara kituguro na hindi matagaan nagadamo lang gadamo ang listahan. Nood nga i-demolish ang Manokan Country sa Hunyo. Ang demolisyon tigayunon pagkatapos ang Inasal Festival nga natalana sa Mayo 24 tubtob 26. Sentro sa selebrasyon ang pagtibong sang Inasal bilang global icon kag highlight ang Inasal Dance Challenge. Lapit na lang, balata na ang dance craze gali, no? So who would like to join? May ara kita Inasal Dance Challenge. Send in your entries and hopefully ka mamadaw. Sa malapit 30 ka soul owners, ara pa lang sa 15 ang nakasettle sa ilabalayran agud mapahanugutan nga makasaylo sa temporary inasalan site. Opo Kiril Gasilio, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.